Himuon naman ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga i-drawing kag ihambal. I-drawing ang ihom sa mga laragway nga nagapakita nga ang pamuluyo nagabuylog sa pagmintinar sang katino sang barangay. Kag nagapangasubo naman kung wala. Sa laragway nagapakita nga ang duha ka lalaki nagabulig sa pagpaninlo sang palibot. Ano ang dapat isulat sa bilog? Nagayuhong o nagapangasubo? Insakto, nagayuhong. Sunod, sa laragway nagapakita nga ang mga bata nagabinuligay sa pagpamudyot sa mga sagbot kag ginasulod sa sako. Dapat bala nga i-drawing ang nagayuhong o nagapangasubo? Insakto, nagayuhong. Sunod, ang mga bata nagabinuligay sa pagtanom. Dapat bala i-drawing ang nagayuhong o nagapangasubo? Insakto, nagayuhong. Sunod, ang mga tao nagabulig sa pagpamudyot sa mga sagbot kag ginasulod sa sako. Dapat bala i-drawing ang nagayuhong o nagapangasubo? Insakto, nagayuhong. Sa katapusan nga laragway, ang pamilya nagahinampang. Dapat bala i-drawing ang nagapangasubo o nagayuhong? Insakto, nagapangasubo. Kay ang laragway nagapakita nga wala sila nagabulig sa pagpaninlo sa palibot. Sunod, ang grupo sa mga kabataan nagapinungko kag nagaistoryahanay. Ano ang dapat i-drawing sa bilog? Nagayuhong o nagapangasubo? Insakto, nagapangasubo. Kay ang laragway nagapakita nga wala sila nagabulig sa pagpaninlo